Abyan mga adlaw dira sa imo ining aton nga programa ginapatuhoy naton ini sa mga Ilonggo speaking listeners and viewers dira sa Negros Occidental kag sa iban man nga mga bahin sang aton pungsod kag bisan pa sa bug-os nga kalibutan. Ang aton pagtuon abyan nagdulong sa aton sa 1 Corinthians chapter 15. Kag diri sa 1 Corinthians chapter 15 nagatudlo diri nanungod sining pagkabanhaw, ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus nga amuman ang modelo sang aton nga pagkabanhaw. Now ang pagkabanhaw ginbahin ina sa duha ka klase. Ang pagkabanhaw sa mga matarong kag ang modelo sina abyan amo si Ginoong Hesukristo. Pagabanhawon ang mga tumuloon ni Ginoong Hesukristo sa panahon nga siya magabalik dira sa kahawaan kag ang mga ara kay Kristo pagabanhawon sing una kag kita nga mga buhi pagailisan ining aton nga mga lawas sang indi na mapatay nga sahi sang lawas kag nga kita pagadalhon pagasabniton dito sa kahawaan kaupod sadtong mga ginbanhaw nga mga tumulo. And then maabot ang panahon nga ang mga matarong pagabanhawon sila kag ang ila nga pagkabanhaw bahin gyapon sa ginatawag first resurrection. Banhawon ang mga Old Testament saints kag ang mga ginatawag naton tribulation saints. Kag nga sila paatubangon dito sa aton Ginoo. Kag ako nagatuo nga sila magabaton man sang ila mga padya o kon mga prizes because of their sincere, faithful, and diligent work, services, and ministries. Sa sining bahin sa aton pagtuon, aton basahon, ang 1 Corinthians chapter 15 sugod sa verse 24. Kagaton pagatunan nanungod sining paghari ni Ginoong Hesus. Hasta lang kita sa versikulo 28. Niyan ang katapusan kung matugyan niya ang ginharian sa Dios nga Amay sa tapos nga nalaglag niya ang tanan nga pagdumala kag ang tanan nga pagbulutan kagahom. Kay kinahanglan siya maghari tubtob nga mabutang niya ang iya tanan nga kaaway sa idalom sang iya mga tiil. Ang katapusan nga kaaway nga laglagon amo ang kamatayon. Kay ang tanan nga butang ginpasakop sang Dios sa idalom sang iya mga tiil. Apang ang ginasiling ang tanan nga butang ginpasakop sa iya. Mathag nga wala malakip ang nagpasakop sang tanan nga butang sa iya. Kung napasakop na ang tanan nga butang sa iya, meaning sa kay Ginoong Hesus, niya nga anak man magapasakop sa iya nga nagpasakop sang tanan nga butang sa iya. Agud nga ang Dios mangin tanan sa tanan. Ang Amay naghatag sang authority sa anak nga siya ang magahari, magadumala sang kalibutan. Iya pagapirdihon, ibutang niya sa iya nga pagdumala ang tanan nga mga ginharian. Kag sa tapos nga mahimo niya ini, iya itugyan ang amo nga pagdumala sa iya amay. Kag matuman na ang verse 28. Ang Diyos mangin tanan sa tanan.
So aton hambalan karon ang paghari ni Ginoong Hesus. Kag ang paghari ni Ginoong Hesus tagna diri sa Bugna kapitulo 20 bersikulo 1 tubtob sa 7. Kag akon ini pagabasahon abyan. Niya nakita ko, meaning si Juan, ang tunda nga nagakunsad gikan sa langit nga may yabi sang kadadalman kag dakong talikala sa iya kamot. Kag gindakop niya ang dragon. Yan ang dumaan nga manog nga amo ang Yawa kag Satanas. Kag gingapos siya sing 1,000 ka tuig. Kag gintagbong siya sa kadadalman. Kag gintakpan ini kag ginpatinan sa ibabaw niya agud nga hindi na niya pagdayaan ang mga pungsod tubtob nga matapos ang 1,000 ka tuig. Sa tapos ini, kinahanglan siya paghubaran sa malipot nga tion. Yan nakita ko ang mga trono, kag nagalingkod sa sila nga ginhatagan sang paghukom. Kita ko man ang mga kalag sa mga napamugutan sing ulo agod sang pagpamatod nila nanungod kay Hesus, kag tungod sang pulong sang Dios. Kag ang mga wala magsimba sa sapat o kon sa iya larawan, kag wala magbaton sang patin sini sa ila mga agtang o kon sa ila mga kamot. Nagkabuhi sila liwat kag naghari kaupod kay Kristo sing 1,000 ka tuig. Ang nabilin nga mga patay wala mabuhi liwat tubtob nga matapos ang 1,000 ka tuig. Ini amo ang naunang pagkabanhaw. Bulahan kag balaan ang may bahin sa naunang pagkabanhaw. Sa ila sini walay gahom ang ikaduhang kamatayon. Kundi mangin saserdote sila sang Dios kag ni Kristo, kag magahari sila kaupod niya sing 1,000 ka tuig. Kabay abyan ang Ginoo magapakamaayo sa sining mga pulong nga aton basa. Sa sini nga bahin sa balan kasulatan, akon pahayag dira sa inyo ang nanungod sa sining ginatawag nga millennium. Mil meaning 1,000. Anom meaning year or years. So 1,000 years. Akon ipahayag karon sa inyo nga ining Revelation chapter 20 from verse 1 up to verse 7 nga naga-mention sang pila ka panahon, pila ka beses, nanungod sining ginatawag 1,000 ka tuig sa bersikulo 2, sa bersikulo 3, sa bersikulo 4, and then sa bersikulo 6, kaapat nga hambal ining pulo nga 1,000 ka tuig. Kag ining 1,000 ka tuig, ako ni prove nga ini literal nga 1,000 ka tuig. Kay madamo sa mga nagatuon tuod man sang pulong sa Ginoo nga hindi tuo, magpati, mag-angkon nga ining 1,000 ka tuig, literal nga 1,000 ka tuig. So, atong mga naga-argue nga figurative ining 1,000 ka tuig nga paghari ni Ginoong Hesukristo, ilagin refer ang bersikulo nga sa 2 Peter chapter 3 verse 8. Kag amo ini ang ilang
sadsaran kung nga hindi sila magpati nga ining 1,000 ka tuig nga gimension diri kaapat gid sa Revelation 21 up to 7. Hindi sila magpati nga ini literal nga 1,000 years. Tungod sining verse, nagasiling diri sa sini nga bersikulo 8, apang mga inigugma, dili pagkalimtan ining kamatuoran nga ang isa ka adlaw sa Ginoo subong sang 1,000 ka tuig. Ang 1,000 ka tuig subong sang 1 ka adlaw. So amo nang ilang ginbasihan, isa sa mga rason kung nga hindi sila magpati nga ining 1,000 years sa Revelation 21 through verse 7, literal nga 1,000 ka tuig. Bisan matuod nga ini nga bersikulo could possibly be used in reference to the future millennial kingdom. Ini nga passage gingamit sa konteksto nanungod sang pagka mapailubon, pagka mapasinsyahon sa aton Dios agod sa paghatag kahigayunan sa madamo pagid nga mga katawhan nga magbalik kag maghinulsol sang ilang mga sala, magbalik dito sa kay Ginoong Hesukristo. In contrast, ato mga tao nga naga-interpret sang millennial kingdom subong nga literal gid 1,000 ka tuig nga panahon o period. Nagbase sa kalain-lain nga mga linya sang ebidensya. Ilabi na gid ang Revelation chapter 21 up to 7. Sa sini nga passage, tin-aw kaayo nga ang millennial kingdom specifically notes nga literal gid nga 1,000 year period sa makaapat gid ka kahigayunan. 4 times gid gi-mention ang pulong 1,000 ka tuig. Ang emphasis makita kag hayag nanungod sining eksakto nga panahon sang millennial kingdom. Eksakto nga kadugayon sang millennial kingdom rather than a figurative interpretation. Kaapat gid gani gin-mention ang 1,000 ka tuig karon imuon lang nimo nga figurative. Kag dugang pa abyan ang Biblia naga-mention sa nagkalain-lain nga mga verses kag passages nga ang Mesiyas, ang Kristo, will rule. Siya magadumala. Subo nga hari sa Jerusalem, sa trono sang iya amay, nga si David. Amo ina ang ginhambal diri abyan sa ginsulat ni Lucas, Kapitulo 1, versikulo 32, kag 33. Mangindako siya kag tawgon nga anak sang labing mataas. Kag ang Ginoong Dios magahatag sa iya sang trono sang iya amay nga si David. Kag magahari siya sa panimalay ni Jacob sa gihapon, kag ang iya ginharian walay katapusan. Ini nga paghari matabo subong katumanan sang katipan o kon sang saad sang Dios sakay Abraham. Maginhambal sa Henesis, Kapitulo 12, versikulo 1, tubtob sa 3. Aton mabasa diri abyan, nanungod sang saad, sang aton Ginoo didto sakay Abraham, sang ginatawag niya siya, kag nga sang gintuma niya, ini nga pagtawag sang aton Ginoo. Genesis Kapitulo 12, versikulo 1, tubtob sa 3. Nagasiling ang balaan kasulatan. Karon ang Ginoo nagsiling kay Abraham, halin ka sa imo duta kag sa imo ka himataan o kun mga paryente kag sa balay sang imo amay pakadto sa duta nga akon igapakita sa imo. Kaghimon ko gikan sa imo ang isa ka pungsod nga dako kag pakamayon ko ikaw,
kag padakuon ang imo ngalan, kag mangin pagpakamayo ikaw. Pakamayon ko ang mga nagapakamaayo sa imo, kag ang nagapakamalaot sa imo, pakamalauton ko. Kag sa imo, pakamayuhon ang tanan nga mga panimalay sang duta. So ni nga paghari, ginsaad sa kay Abraham, ginsaad man sa Israel subong nga isa ka pungsod dito sa Deuteronomy chapter 21 up to 10. Kag ginsaad ini sa isa ka specific person nga amo si Haring David. Ang iban nga mga propeta dira sa Old Testament naghambal sang isa ka panahon sa diin ang Mesiyas magahari sa taas nga panahon dito sa siyudad sang Jerusalem. Abyan ang Millennial Kingdom o kon ang 1,000 ka tuig nga paghari sa aton Ginoong Hesukristo. May mga matabo kag nagkalain-lain nga paglaragway sa sining ginharian sang aton Ginoo. Dito sa Mikiyas kapitulo 4 bersikulo 2 kag tubtob sa 4, ina nga paghari sang aton Ginoong Hesukristo, ginlaragway ini nga isa ka kalikupan o kon environment nga may kalinong. So, amo ina ang paglaragway, it will be a kingdom which is full of order and of peace. So, akon basahon, abyan, siling di Mikiyas sa kapitulo 4, versikulo 2, tubtob sa 4. Kag ang madamo nga pungsod magakadto, kag magasiling kari kamo kag tukad kita sa bukid sang Ginoo, sa balay sang Dios ni Jacob, kag tudloan kita niya sang iya mga dalanon, kag magalakat kita sa iya mga banas. Kay gikan sa Sion magagwa ang kasukuan, kag ang pulong sang Ginoo gikan sa Jerusalem. Magahukom siya sa tunga sang madamo nga mga katawhan, kag magatapat na hanungod sa mabakod nga mga pungsod sa malayo. Kag salsalo nila ang mga punta sang arado ang ila mga espada. Salsalo nila ang ila mga punta sang arado, ang ila mga espada, kag mga galab. Ngayon hagbas ang ila mga bangkaw. Ang pungsod hindi na magbayaw sang espada batok sa pungsod. Hindi na sila magtuon sang inaway. Kundi magalingkod sila ang tagsa katao sa idalom sang iya uvas kag sa idalom sang iya higera. Kag wala na sing magapahadlok sa ila. Kay ang baba sang Ginoo sang mga kasoldadusan nagpamulong sini. Amoy na ang panahon sang paghari ni Ginoong Hesus. May kahusay, may kalinong. May kalipay, kag may kauswagan, prosperity. Suno sa insulat ni Amos, kapitulo 9, versikulo 13, tubtob sa 15. May paglipay sa Isayas 40, versikulo 1 kag 2. Ang Jerusalem will serve as the leading center of the world. Sikaraya, kapitulo 8, versikulo 3. So, amoy na ang pagdumala kag paghari sa aton Ginoong Hesukristo. Hindi lang ni nga daw, isa lang kaadlaw. No? Ini nga mga propesiya na nungod sang umalabot nga paghari ni Ginoong Hesukristo. Na kinahanglan sinang ginatuwag nga mataas nga panahon, agod nga ini
literally fulfill gid. The only alternatives would be to dismiss the many specific prophecies regarding the Messiah's future reign, or to accept an allegorical interpretation of numerous passages that appear to be presented as literal predictions. Ginbase sa sini nga mga pagtulunan, ang maayong itsura o senaryo sang millennial kingdom would be, it should be a literal 1,000-year period during which the Lord Jesus Christ will bodily, visibly, and literally reign from David's throne in Jerusalem. At the end of this time, may final rebellion. Suno sa Revelation chapter 20, sugod sa verse 7 up to 15. May kalinong kag may kahusay ang paghari ni Ginoong Hesus tungod kay gapuson man. During that time, gingapos si Satanas kag hulog siya sa bottomless pit. 1,000 years wala na sang magatintar, magaakusar nga mga tingog ni Satanas mismo. May bag-o nga langit kag bag-o nga duta, kag may bag-o nga Jerusalem nga pagabuhaton sa diin ang Ginoo, magay puyo kaupod sa iya mga katawhan sa wala sang katapusan, sa kapitulo 21 kag 22 sang bugna. Ang creation nga nagsugod dito sa garden sang Eden magaabot dito sa